Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio. Onse minutos nakaligan sa atak na nga alas 5 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa liwat mayong hapon na naman. Yari kita sa Agosto 27 tuwig 2020. Ika-4 kagkatapos sa rin nga Webes ang bulan at lauman nga nag-umpisa na ang masa testing sa linibo ka mga tao dari sa may surad sa Bacolod. Medyo mapaang-paang man ang ato sa nga panahon. Nagasingkal ang kainiton. Kung naano kainit sang tiyempo. Amo man kasingki sa mga balita nga nagasinigabong dari sa Diwa Easy Action Radio Bacolod. Inyo ka-action. Action na Marlon Hedawaya. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Mga balita nga dapat tutukan sa ato sa nga pagpangalagad dari sa inyo sa nga palatunturan COVID-19 mass testing sa linibo ka mga tao sa Bacolod ginsugdan na subong adlaw. Mga kinawaan halin sa nagalain-lain nga mga departamento kag ahensya sang gobyerno. Una sa balita, una sa aksyon. Nanari-sari nga mga propesyon. Mayara sang bata may tigulang, may dalaga, may soltero. Swab specimen nga ginatuwag. Ginakuha sa ilagod babalaan. Kung bala sila ang may kagaw nga corona nga ginaangkon. Panugod nga mass testing sa ginatarget nga 5,000 ka mga tao sa Bacolod. Ang pamangkot na rin mga aksyon, pila ang positibo. Kag sino ang negatibo. Una sa balita, una sa aksyon. Mga kaiping nga lugar sa Bacolod, handa naman sa time out weekend. Kag mass testing. Governor Bong Lacson nagplaster isa-isa sang senaryo nga matabo sa mga lugar nga sakop sang ginatawag nga lockdown. Una sa listahan amo ang sunod sang Bago, sunod ang Talisay, Silay kag Banwa sa Morsya. Executive order plastado na. Pero Lacson may pagklaro. Lockdown hindi total kundi localized kag targeted lamang. Lockdown lamang sa mga lugar nga ginhingadlan kag wala masakop ang iban. Lockdown puro hindi taran nga mga tao epektado. Ang mga nasyonal nga dalan dapat bukas sa gihapon. Bukas sa gihapon nga maagyan sa mga salakyan nga ang biyahe importante kag kinahanglanon sa tawo. Pating ginatawag nga for authorized person outside the residence pwede man. Di pasahero nga salakyan makabiyahe gihapon. Hambal sang gobernador, labi na inigitawag nga series. May biyahe gihapon nga series pamangkod na sino masakay. Ang nagasakay dara mga ka-aksyon, ang nagasakay da nga pasahero, amo na silang exempted sa lockdown. Dapat nagkatrabaho o kon frontliners basta may mapresentar lamang nga ID bilang pamatod. Una
Una sa balita, una sa aksyon. Kag ang pinakadapatandaan gid sa mga negosanon sa anunsyo sang gobernador kag sarasaad sa isang executive order nga ang time out weekend lockdown sa Bago, Talisay, Silay kag Morsya ang magasugod lamang umpisa alas 12:01 sang Agosto 30 sang kaagahon. Akay ang 28 kag 29 bakulod pala na ha. Ang weekend time out sa Bago, Talisay, Silay, Morsya mag-aumpisa pa na mga ka-aksyon alas 12:01 sang kaagahon Agosto 30 mo na iya ha. Amo na mga ka-aksyon ang nasaad sa mando sang gobernador. Ang kalawigon sini mga ka-aksyon tubto alas 9 kon tubto alas 11:59 sang gabi sa Agosto 31. Ang pilakabahin sa anunsyo sang gobernador dugay-dugay aton pamatian. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang Governor Lacson nagperma na sang yesterday executive order kon mando angot sa lockdown. Alas 4:10 subong nga hapon pinirmahan sang gobernador ang executive order number 20-42 series of 2020 agod ideklarar ang time out weekend sa mga syudad sa Talisay, Silay, Bago kag munisipalidad sa Morsya. Alin Agosto 30, 2020 tubto Agosto 31, 2020. Una sa balita, una sa aksyon. Ano ba gani ba sa nga balita? Hala, sa Bacolod may panic buying. Ano gani magtawag kita panic buying? Nagadi naguso ang mga tao para makahingagaw bakal. Panic buying. Pila ka mga establishmento komersal sa Bacolod kag merkado gindagsa sa mga tao sa mga hapon. Una sa balita, una sa aksyon. Kadamaan nagdugok sa grocery stores agod magpamalaklon. Ayhan ini tuga na ini sang ginakabalak-an epekto sang lockdown sa Bacolod buwas kadlaw. Nag-ala panic buying. Hindi magani guro matawag nga ala panic buying kundi panic buying nagid ni siguro ni. Ang natabo bangod kalabaran nagasiring maka-aksyon nga may ipatuman nga lockdown apang wala gid sang klaro, wala mabatian kon bala may relief assistance bisan food packs lamang nga ipadala nga atos gobyerno. No daw gid lockdown ti balak mo na tinir ka mas balay nyo ngali ka mo kamuti kung may ano na kamuti yung tanom nyo eh. Una sa balita, una sa aksyon. Mayara ka mo na kamuti kahoy kalihan nyo bilang tawan nyo ba si may unod si isubong palang pwede nyo na ina mapuslan. Yung mga siling kita lockdown makakson kung hindi ka turisado kakagwas balay mo eh. Mayo lang kung punong-punong imo siling kabulugasan da. Mga mineral water no ilim nyo da kolo kompleto na. Naibala kung mag-burn out pa. Una sa balita, una sa aksyon. Unang lain-lain nga sitwasyon mo. Lockdown na, brown out pa. Huwag mag-usang schedule brown out. Amo na yung mag-aksyon, huwag matian, no? Na may ara sang plano nga pagpadala sang relief assistance, no? Ang ato sa ni gobyerno. Kung padalman ta mag-aksyon, daw hindi taman tayo mabasol ini mga tabo ni. Angod nagapangaman lamang ini sila, nagapangaman sang mas temprano. Bisan sino mga ni pamangkuton mo. Kung para sa ilaw, wala sang klaro kung may pagkaon, kag kinahanglanon pang kuluwaan, samtang ginapatuman ang lockdown, bisan sinong mangita. Bisan sino mangita giniya sa pamagi. Basta may importante, may nagbakal ka lang. May unod wallet mo, may unod bulsa mo. Sang kwarta, siyempre nga nagbakal. Ang punteriya kung hindi merkado te siyempre grocery store sa establishmento ang munisubong ang katabo diri sunod sa Bacolod ho. Damo-damo sang nagpalasa diri sa aton sa mga pictures. Nagkuha sila pictures tatlong merkado ho. Sus! Kita mo ka tinumpok mga tao te paano mo na masaway sa ginatuwag physical social distancing. Kasi karon kun ang sawayon mo daw ay pabala makakita sa malaklon niya bla. Akon basi ko na nabakalya kamatis lang bla. Kaya kamatis sa boy si imo.
Una sa balita, una sa aksyon. Makalalibog ini maka-aksyon nga senaryo diri sa atong Bacolod ho. Subong pala maka-aksyon bisperas ng lockdown, nagsugod ng COVID-19 mass testing sa mga tao galing iya sa mga nanuhay-tuhay ng mga opisina, departamento o kung ahensya pa lamang ini sa gobyerno. Huwag pa na sa mga kabaranggayan. Isubong pala nga mat-amat na nabatsagat ang kabudlay sang kahimtangan yang ginahimo subong magsig na lang paninguha para hindi magutman kagkon sa mga gera pa hindi mabayaan. Una sa balita, una sa aksyon. Isa lang balita na sunata kaya kwaon tayo nato sa nga patrol kaya patrol nato sa nga maka-aksyon kadamo sa mga naobserbahan sa temprano nila sa nga paglibot-libot angot sa nga talakay naton ho. Now sa balita nasyonal may pila ka mga Filipino nagduda. Ang iban ganin nagpati gidya kuno nga ang ginhalinayn sang COVID-19 nga nagpalapta sang kagaw diri sa Pilipinas. Tatlo kuno ka mga turista nga Chinese nga nagbisita sa pungsod. Pero ang DOH dasig nga nag-react, nagsiling nga still too early. Temprano pa kuno agod nga mag-akusa, hindi pa tion agod hambalon ang amo siling akusasyon. Subong siling sang DOH tutok anay kita sa pagtapna sa siling infection nga naghalit na ka nagpaantos sa masobra 200,000 ka mga Filipinos man amo na ning kadamuon sa mga kaso sang COVID positive sa Pilipinas mo sobra na 200,000 mga kaaksyon. Dere gani sa lokal dapat anay likawan sang tagsa-tagsa ang pagbinasulay, ang pagbira sa mga opisyal sa gobyerno naton. Mulig kita anay, hinugay kita anay kahala, kabalbal, kagbasol sa mga tao. O kung grupong amo ni sila nagapamalhas na paninguha para makakita bala sa mabakod nga bala o kung pantapat para punggan ang paglaptas ng COVID-19. Ang kooperasyon kag pagbuligay ara gyapon dapat butang nyo pensar nyo. Amo ning kinahanglan subong bangod tanan apektado, wala sang sino man nga gwapa kagwapo diya, imol kag manggaran. Nga makasiguro nga hindi matapikan sinang pinasahi nga COVID-19. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports, Afternoon Edition. 5:22 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Hibalon tara ang sitwasyon sa nga surad sa nga Bacolod. Partikular sa naobserbahan nila nga kahimtangan sa mga merkado kag establishmento diri sa ato sa nga syudad. With Action Jan Diaz. Action Jan sa report, please come in. Action mga nga po na patulay mismo nag-report rin naman sa may Libertad Public Market. Sining nga po, pertige bugat ng dalagan sa trapiko. Palibot mga ka-aksyon sang Libertad. Deklemente na kung dali ka naglabay abi sa area naman sang Dalan Hernaes. Dulong dali mga ka-aksyon sa may Mabini Road. Bumper to bumper. Ang mga pinakaluwas nga sitwasyon kung dalagan sa trapiko aton pagambanan. Hindi ka dali-dali nga makabuk o kung makalabay ang mga salakyan sa pinakamentary section road. Kaya pinunsok man ang mga salakyan mga kakson bisan diin ka nga ruta maghalin. Ang amusin nga sitwasyon do usually kung si Papang Pambalon do mga New Year lang kung mga holiday manimakitaan. Karoon nga po, hindi mo gid na-experiencean ang tuman kabugat kadalagan sa trapiko. Mga salakyan gikan sa may norte padulong sur nga bahin sang syudad. Nagausoy dari sa area sang Dalan Mabini. Bumper to bumper man ang traffic situation. Pila sa masalakyan nagrabot mga kaagson. Naman sa area sang Dalan Rosario going dari sa may Libertad Public Market nga area mismo. Labang mo ba dari sa tubang siling Save More, di ba? Kagang sa may Pure Gold nga area mga kaagson. Dari hindi kagid kadali-dali move kundi kagid kadali-dali papadalagan nagmakalin kabi sa lugar ang traffic makakson kung nagalabot sa tubang sa UNOR bumper to bumper ang traffic situation hindi paglabot pa sa tubang sa UNOR hindi ka man kadali-dali pa diretso digdo sa may Lapusang Libertad o Conlizares extension ay mas pagid bugat pagid ang traffic digdo. Walang kay nagabulig subong hapon ang mga kapulisan para man ga-deploy ang traffic enforcers para man pinadari ka mga force multipliers tas dari sa may sulod sang merkado may mga taga-city legal office. Doon nga po mga kaagsun sinig matinakna man
Tama-tamat nagaginuwa na ng mga bumalakal dari man mismo sa may Libertad Public Market. Ano kay Lieutenant Gary Lauron, ang Deputy Station Commander sa Police Station number 6. Digit sa may Margarita, Margarita, po sa may Bagsakan, mo ginikaroon ang pinaka-problema nila kung dalagan sa trapiko ang pagamalan. Nas dugangan pagid, ang karamoon sa mga bumalakal nga nagadagsa man mismo sa area mga kaakson sa Bagsakan mismo. Kaon maglibot ka diri sa tubang may entrance kit Lacson Mar sa Libertad Public Market. Dali mo makitaan nga dinaguso gidyang mga kaakson naton kay kumo diri nagaginawa man ang mga managbaligya sang isda. O diri na sila nagaplastar sa may entrance bala. O diri mo na sila ma-obserbaran na perteng pinunso ka mga tao mga kaakson. Hindi natin obserbasyon, hindi maligar. Namiyara nagidya nagabayular o kung nagalapas sa ganito naton nga social o physical distancing angod sang kadamoon sang tao. Makontrol sa polis, makontrol ang pagsulod. Ang problema, nari ka na din susulod, amo na ang pamangkod kung paano makontrol o kung paano ma-monitor din mismo iting mga nagabakal, nagadinaguso man, iba na nagadali man nga makaingagaw pa uli mga kaakson. Lalabot sa ila ginaingagaw din nga makabakal temprano. Ang pagpauli sa temprano man, isa man nila kaginalagas bangod sang tuman kabugat dalagang sang trapiko mga kaakson. Na pinakasitwasyon, diri even dalagan sa area sa Mabini, sa mga lagkod nga mga grocery store, ang pila yung labot sa gwa sa establishmento komersyal mga kaakson. Laban na ba yung mga kalabanan ginakaduan diri meat shop o kung balaklan abis ang karne sa baboy, baka kagiwan pa. Mga manukan diri o ligaan na sa mga dressed chicken, mga frozen food, na mga dagsa na nagpatulungan isa ka mall sa sunod ng Bacolod. Matapos kita makabaton sa report nga perte ang tao man mga bumalakal dira nagkita kita check kita sa lugar and exactly mga kason karon hapon tigit ka na ba sa pila man mga nagpang grocery mga cashiers area sa kadopon ang line single line pero karon na po man dito sa mga kinabutangan sa media. Ito amo itong kakaupos sa ina, hiling mga noodles, instant noodles, mga foods, mga kapos, pinakabakal man, itong ina, mga prutas, mga upan, manabing available sa may grocery store, mga kabakal sa ina, mga hygiene, and for personal care, no? Kung ato na taon rin sa area, sa mall sa ina, sa mga bumalakal, kaya ang parking lot halos punuan, especially sa south bahin mga kaps. Ang paton ng kalagaw man sa may Burgos Public Market, raya ng Burgos pertigit sa ngapon, ay pangod sa mga salakyan. Ginakontrol nilang salakyan, ay nakasulod sa may Burgos Public Market, ay mga tao lang. So, isa naman magpangita naman sa paratingan, salakyan. Las 5:28 sa ilod na aksyon dyan sa Special Communication kay utod-utod ang atong sining sulod. No? Gina-plaster ng aksyon na John Diaz ang sitwasyon pa lamang ina sa tatlo ka mga dalagkong merkado dali sa Bacolod City sa gabaritor sa atong sining Facebook Live. Makita nyo sa background mga aksyon mo na mga tao nga nagalinakat, nagabinakal no? Sa mga merkado naton kay manti tuod ginagahingagaw mo sila sang oras kay pagtangko karon alas 8 way naman sila sang sarang masakyan no sa mga way balasang pribadong salakyan blati ang biyahe hasta lamang sa alas 8 manti may curfew hours ti ang iban makaksyon gapati ang pag abot sa alas 8 mabulubod na yan na sila mo nang nagahingagaw sila subong ginatawag amo nito tuod nga rush hours para sa mga taga-syudad sa Bacolod. Ang parte sa lockdown makaakson kadamo sa mga nagapamangkot diri sa aton i-plaster tara dugay-dugay. Kaya hindi boss silingon nga ang lockdown apat gid kadlaw. No? Sa iban nga mga banwa kag syudad outside Bacolod ha.
kag kadamo sa mga lugar diri sa Negros Occidental nga waaya sang lockdown, hindi sakop sang weekend time out kag waay sang lockdown sila. Action John? Action John, balik. Karon nga po. Yes, Action Mars sa gyapon. Nagapabili kita live nga nag-report rin mismo sa may limited public market mga ka-aksyon. Sini nga po nakita naton kung na traffic ko, example, sa gyapon abi amat-amat man, no, may ara nga nagapasulod diri sa may limited public market, may ara man nga nagapagwa mga ka-aksyon. Pero hindi naton diri ma-aligar nga ayon ti makita naton do ayawan gid man control ang aton nga mga kapulisan, especially kung ang traffic, ang movement sa mga tao diri, ang sitwasyon sa may merkado kay mahimo golpeada gid man mo nga nagdagsa, nagdugok mga ka-aksyon ang mga bumalakal. Hindi gid mo sila ka-problematic dira sa may downtown area. Kasi kung nantaw mo naton ang downtown area, hindi gid na mo sila kadamo man ang mga malalaklon kaangin sa mga basic commodities, mga pagkaon kag iban pa. Kalabanan sila dira si mga dry goods, mga ka-aksyon, mga gamit, dumi ara kamatod na bakal nga mga uga, mga may nagabaligya man dira ating mga isda kag iban pa. Pero diri gid mismo ang pinaka-sentro gid kag ang damo gid tao karon nga adlaw ang Libertad Public Market. So mga ka-aksyon, no, nagkadto man kita dito sa may Northwest or rather dito sa may Region Perdampe, sa may Barangay Alhis. May pila dito ka nagko ng establishment. Gincheck naton ang pinaka-latest ka situation. Ang pila raman nagalapa man pagwa sa mga establishment mga ka-aksyon. Butilingon sini, damo man nga dito na nagtili nga dito mabakal compared ka magpadulong diri sa mga merkado publika kag mag-upod sa pagginaguso diri karon nga po sa mga bumalakal mga ka-aksyon. Ang isa okay na sa kunang kasigis diri nga damo nagabakal. Ang pinaka-importante lang nga kung tani masuksok ng gid sila face mask. Hopefully kagakita man naton tanan gid halos sa kasuksok sa face mask, may mga nakasuksok man sa face shield, pero isa diri kabutang nga dapat isundon siguro ang ginatawag nga physical o social distancing. Kaya may mga areas diri like gabakal diri prutas sa aton nga tubang malapit diri karon nga pon, may ari diri nga duway na kid nakasunod sa social distancing nga ako naton isa ka metro dapat ng kalayon. Kaya diri kintatay na action mo even diri sa Balaklan naman sa prutas sa may entrance gate mismo action mark. So pa mo na ang pinakalang sitwasyon diri sa atong ginakantahan mismo sa may Libertad Public Market. Para kita nga nagrambihong ginacheck naton ang mga lugar sa palibot sang syudad, especially diri nga gina-report karon nga po nga tuman gid mo sa mga nagapadulong nga mga bumalakal mga ka-aksyon. Ining sitwasyon sa dalagang sa trapiko kag diri sa mismo sa Libertad Public Market ang Bugos Mandio dulong sa inyo sa Dr. Alfred Green Coffee. Ang Dr. Alfred rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Unas na ito sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Cellphone Plus Gold. Inom ang Santon Plus. Okay, samtang nagkadinaguso ang mga tao sa mga merkado kag downtown area diri sa Bacolod City, acknowledge tanay ang kamonitor sa ato sa live stream. Nagapalabot ba sila sa mensahe diri sa aton ho? Angot sa sitwasyon sa ila sa lugar kaya Girly May atong Salazar maayong hapon aksyon namar ara si Trixie Ebosio NTC Second Trans gani wala bahatag online ka NTC asan o nahatag man sa lockdown naman si Didane Jonah sa kuay kag dinasukanay na sila Fort Lucerna maayong hapon aksyon Marlon daw hindi mayo ang epekto sang planong nga lockdown. Ang tawo nagatinumpok na gid. Daw pwede man lang tani maka mass testing hindi mag-lockdown. Pwede man, no? Hammer Blast, good afternoon action Mar. Haramang si Chirik, tamyayo si Eric Rojo Asiado, maayong hapon action Marlon. Happy Thursday action Mar. Thank you. Si Chirik, okay, maritor siya sa may Quezon City Metro Manila sa kay Chi Rek.
Si Ricky Bon Hamilo Prudente, ano ang balita? May 4 days lockdown. Buwas o wala? Sabi nila wala lockdown. Paki-check up first. Keep safe. Buwas kadlaw 28-29 Bacolod City, no? Bacolod City ang lockdown. 28-29. Duwa kadlaw kay may mass testing. No, mass testing na sa Bacolod City, pero ang mass testing nag-umpisa na kaina ang ginkuhaan sa nga swab specimen mga halento sa government offices, no? Kaina mga sobra 2,000, ang iban halin sa Department of Education, no, sa private ginpatayon kaina mga sobra 2,000 sa silintara. Okay? Si Evelyn ni Pomoseno, ang lockdown sa outside Bacolod kag himuon ang mass testing ma-start naman niya August 30 kag August 31, no? Agosto 30 Tob 31. Way payasang lockdown sa Bago, Talisay, Silay kag Murcia buwas kag sa August 30. Maumpisa pa na August August 30 kag 31, no? 30 kag 31 ina maumpisa mag-action, no? Kay August 28 kag 29 sa Bacolod ina sang mass testing kag sa Bacolod ang lockdown. Amo nang pitsa mag-action. Evelyn ni Pomoseno, mayong hapon ang Sumarlon. Keep safe everyone. Salamat kita. Si Treg si Ibosyo, ang Sumag Market, wala na social distancing. Halos kalabanan ko na magkado mo nagkakatabo sa mga senaryos bongho, no? Nga panic, gaala panic buying ang ato sa mag-action. Iban balikan taraman dugay-dugay. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagdudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinadang piligan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Bakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo Una sa balita, una
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sabisan anong ang kalintangan Responsable ang pagbalita Pagdayo na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Pagdayon Aksyon Radyo. Pagdayon Aksyon Radyo. Pagdayon Aksyon Radyo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Nagapangita bala kamo sang antioxidant gabat. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Una sa aksyon. Subang lamang hapon si Governor Bong Lacson, mga kaaksyon perma na, may mga alas 4 dias ang tagna subang hapon sang executive order nga nagadeklarar sang ginatawag nga time out weekend sa mga syudad sang Talisay, Silay, Bago kag munisipalidad sang Murcia. San unimang pisa, Agosto 30 to Agosto 31, Executive Order number 20-42, Series of 2020 ini mga kaaksyon. Ang pinagkarason, bangod mayara sang patigayonon nga COVID-19 mass testing. Amo man sa may syudad sa Bacolod, no? Pero ang umpisa sa mga kaaksyon niya, sang saring nasaad sa EO sang gobernador, August 30 to 31 pa lang, no? Amo to kay nasa nasaring tara sa ato sa mga light tuners na way magkabati ka na sa ato sa nga headline. Last 12 ang takna sang kaagahon, Agosto 30 kag ang kalabigon alas 11:59 sang gabi, Agosto 31, 2020. Ang national roads, no, taran nga mga national roads magapabilin nga open bukas iri for the unhampered passage of travel, no? Dapat bukas, no, pwede gapon makalabay ang mga essential goods kag authorized persons outside their residence. Ining apor nga ginatuwag, hindi ni pwede nga aponggan sila kaman importante ini mag-aksyon. Localized kag targeted lockdown. Ang lockdown shall only be limited to specific areas such as barangays kag purok
within the respective LGUs, local government units, and shall not include national roads. Ang kada LGU dapat may discretion sa mag-declare sang localized kag targeted lockdown. Pwede ang inang mention nga mga LGUs, pwede sila nga pagwa sang separado nila nga executive order kung localized kag targeted lockdown ang paghahambalan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Nano ang dugang nga kaundan sang sering EO sang gobernador, kundi kadomdom ka mga mayara sang provincial pass mag-aksyon. Ambal sa EO sa Section 4 sang gobernador, ang taran-taran nga mga provincial passes nga gin-issue wala nagligad, pwede magamit na kag mangin valid sa tion sang time out weekend. Pamangkot mo ni. Kung nadula ka nag-isip ito. Why ka pas? Sabagay, dumduman ko tong hambal ni Gov. Nakahambal man to siya sa isa ka press conference. Ang panugyan ya sa mga negrense. Nga inang provincial pass nyo, taguon nyo na. Base sa ulihin magamit nyo na. Pwede magamit liwato kag dapat gamiton gagali sa sering duration sang lockdown maka-action. Kung wala ka mo provincial pass na, ambot puro problema guro na. Basi kung maka-provide man liwat ang inyo sa ring barangay da, no? Ini maka-action na ginatalakay naton why dilabot ang syudad sa Bacolod kaysa provincial nga level ni. Ang executive order nga ginapirmahan ni Governor Bong Lacson subong lamang nga hapon. Ang sa syudad sa Bacolod amo nang medyo masibod-sibod kaman damo-damo sa mga tao diri sa Bacolod. Yari ang tingog sang gobernador pamatian ta sa aton sering press conference kay na. All national roads shall remain open for the unhampered passage of travel of essential goods and authorized persons outside their residence. Localized and targeted lockdown. Upon consultation with these mayors, we have decided that we will not do a total lockdown. Lockdown shall only be limited to specific areas within the respective local government units and shall not include, as I said, national roads. Each LGU shall have the discretion to declare localized and targeted lockdown. There will be unrestricted movement of cargos. Deliveries of all cargos, food and non-food, within the province of Negros Occidental shall not be delayed or hampered by reason of the time-out weekend. Provincial passes. All provincial passes previously issued shall be valid during the time-out weekend. We decided to issue this for the guidance of our LGUs. Of course, they can also come up with their own EOs if there are specific issues that they would like to manage within their respective LGUs. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ina maka-aksyon para sa Bago City na sulit-sulit tagide kay kadamo gyapon mo ang pamangkot diri sa aton no. Province-wide na. Hindi Bago City, Talisay City, Silay kag Banwasang Murcia. Pamangkot diri ano yang matabo sa iban nga mga lugar, iban nga mga LGUs, kundi may 31 ka mga banwa kag syudad ang Negros Occidental, wide ang malakip ang Bacolod City. Ano yung matabo sa 27 ka mga banwa kag syudad nga hindi sakop sa ning lockdown bangod sang mass testing. Hambal ni Gov kon sa mga hampang mga basketball, sampang nga basketball, first quarter lang ni. Tiko may first quarter, may second quarter. May dason pa. Pero depende pa na sa mga resulta sa siring panugod nga mass testing mga ka-aksyon. Kay manang target is 10,000. Lakip na Bacolod City, 5,000 sa Bacolod City, 5,000 man sa ring apat ka mga
LGUs. 13 milyones pesos ni ang pondo nga gingasto de, no? Mayara man gamay nga gindonar bulig ang DOH sa mga tickets blani, no? So 13 million pesos national money, no? Way man niya sang kadako damo sang pondo sa national siling kilala ko, no? Di dapat di Manila pagbabayaan di ang nagresuanon kag Bacolod nun. Na ano yung matabo sa iban nga lugar na hindi sakop sa ring lockdown? All national roads, Ariwa. they are not covered by the timeout weekend. We'll see in future weekends if we will continue this program, no? But we are starting with these 5 LGUs because if it's just they call it granular lockdown, it is allowed under an MGCQ. So that's why we included this also in the EO. No, I don't have time anymore to wait for the approval sa national. Anyway, the mayors are already comfortable with a specific lockdowns or targeted lockdowns. I guess when you say lockdown, ang mga tao within that area hindi kagwa. Otherwise, kung wala ka na cover sa lockdown, pwede ka. Aksyon Radyo. Nakakita ka bala? Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay, Okay, si Caster Gasapo. Axel Marlon, good afternoon. Monitor from Villamonte. Keep safe everyone. Araman si Jose Moncal Torilla, kag si Heaven nagabonitor sa ato sa nga live stream. para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao.
Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay, sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Patayon aksyon radyo. Magkulon yun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita Hola. Detalye sang balita ni Action Jan Diaz. Action Jan, sa balik ka report please kami. Was Action Mar, magasugod na ang itong naton nga apat ka adlaw nga time out weekend. By angot sini, hindi iya magbiyahe nga mga drivers sa idalom sang United Negros Drivers and Operators Center o Conondoca. No kay Mr. Diego Malacad, ang ilang Secretary General. Ngunit sunod kay Malacad Action Mar, halos wala buwas sa mga pasahero na magasakay abi sa mga lipasahe nga jeepney. Ngunit sang mando man sa lokal nga panguluhan sa syudad sang Bacolod, dapat magtener sa balay ang mga pumuluyo. Ginatawag ba nga no movement Action Mar. Sa dariman ka ginanantaw kason ni Malacad, kung nga nagdesisyon ng ilang grupo nga hindi magbiyahe buwas nga adlaw. Pagod suno sa Action Mar, may imo mabutang sa risko ang kabuhi o grabe kayong lawas mismo sa mga drivers. Man ila diri ginalauman nga kung mayara buwas pasahero, tabanan sila diri magagwa para magpadulong sa mga swab center. Pilingon sila ni ang mga persona na nag-qualified sa mga kategorya nga ginbutang sa otoridad o konsang gobyerno na kwalipikado nga magpaidalom sa swab test Action Mar. Una ang ginalantaw diri ni Malacad, akon basib la may mahimo diri may maggagwa nga positibo ang mahaligtan pa ang driver mismo. Na maski pa kamaayos ang undok nga hindi magbiyahe buwas nga adlaw, good malikawan ang anuman nga mga peligro Action Marlon. Kung hindi kay Malacad, mahimo siguro makaya lang manas ang ilang mga drivers nga magulugwanta sa sulod sang duha o kung depende na kung matatluan o kung maapatan ka daw nga wala makabiyahe, agti magdabalik na sa normal o kung matapos ng time out weekend, wala naman sila kagliwat nga magwa biyahe sa mga dalanon. Kung port sa undok para boss, sir, until 31. Kasi gusto na pagkakasal sa mga lugar na dapat stay at home.
Sandyan? Samar? Karon na ang kabugusan pa nga statement ni Mr. Diego Malacad. Ila diri nga mga argumento kung nga hindi sila magbiyahe sumugod buwas nga adlaw aksyon Marlon. Balitagikan sa patrolang taglibot sa Bacolod Action John Diaz so nasa na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Sa bagay ko na ko driver, di mo magbiyahe. Kay gintugutan nga magbiyahe ang mga POJ sa tinutuyo nga para may masakyan ang mapakuha swab. Di ang mapakuha swab, symptomatic kina ang kalabanan, may ginabatyag symptomas, lain ang kabatyagan, may hilanat, may ubo, may sore throat, pananakit ang lawas. Di kung nagbiyahe ka na, sumakay bis front seat, be. Ito, dekulbaan ka bla. Pero may damo gapon, boss Aberto, nga may establishmento komersyal kay maabre ang grocery store nila. Di kung ikaw at trabahante na assign ka sa grocery store, duty gid ka. Kaya mo na, medyo triple nga paghalong lang. Sulod yun na spensar nyo nga kung may matupad kabubuas nga pasahero sa dipasahe nga salakyan, kipi-kipi lang. Huwag man taghambal nga may kagawin na sila. Prote kalabanan maka-action subject na sila sa swab testing buwas nga adlaw. Sa Bacolod pala na. Ang iban maka-action daw gina-high blood na kay daw hindi sila maglaruhan kung ano gid ang tutuod nga plastada buwas nga adlaw. Di kung gina-high blood kamo da, dapat unay kamo sang panyawan herbal capsule with mangosteen. Panyawan herbal capsule with mangosteen, hindi mapaulay si Iban amo ng milagro. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamara wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamara insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old Magabalik buwas, magasunod na Aksyon Balita Evening Edition. Kabod kay Aksyon Dale Salazar. Ako naman, Aksyon Marlon Henevalla. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon